Exodo, Kapitulo 4. Si Moises nagsabat, pero kung ang mga Israelinon hindi magpati sa akon, ag hindi magpamati sa akon ginasiling, kundi magsiling sila, ang Ginoo wala magpakita sa imo. Ano ang akon himuon? Ang Ginoo nagpamangkot sa iya, ano bala ang ginauyatan mo? Nagsabat siya, isa ka sungkod. Ang Ginoo nagsiling, ihaboy ina sa duta. Sang nahaboy na ini ni Moises sa duta, nahimo ini nga manog. Kung nagpalagyo si Moises gikan sini, dayon ang Ginoo nagsiling kay Moises, dakpa sa ikog. Gani gindakop ini ni Moises kag nahimo ini liwat nga isa ka sungkod sa iya kamot. Ang Ginoo nagsiling, himua ini agud nga magtuo sila nga ang Ginoo ang Dios sang ilang mga katigulangan, ang Dios ni Abraham kag ang Dios ni Isaac kag ang Dios ni Jacob nagpakita sa imo. Ang Ginoo naghambaliwat kay Moises, isuksok ang imo kamot sa sulod sang imo bayo. Gintuman niya ini kag sang pagwaon niya ang iya kamot, puno na ini sing mga lamuti kag maputi gid kaayo. Ang Ginoo nagsiling, isuksok liwat ang imo kamot sa sulod sang imo bayo. Gintuman niya ini kag sang pagwaon niya ang iya kamot, nag-ayo na ini subong sang iban nga bahin sang iya lawas. Ang Ginoo nagsiling, kung hindi sila magpati sa imo, kag hindi madala sa nahauna nga katingalahan nga buhat, magapati sila tungod sang ikaduha. Kung hindi pagid sila magpati sa sining duha ka mga katingalahan nga buhat, ag hindi magpamati sa imo ginsiling, kuha kasing tubig halin sa suba, kag ibubo mo sa mamala nga duta, ina nga tubig mahimo nga dugo. Nagsiling si Moises sa Ginoo, pasayloha ako Ginoo, hindi ako maayo nga manughambal, kag wala gid ako makaagi sa pagpamulong-pulong halin sang una, tubtob karon sa imo paghambal sa akon. Hindi ako maayo nga manughambal, kay nagautol-utol ako kung maghambal. Ang Ginoo nagsiling sa iya, sino ba lang naghimo sang baba sang tao? Sino ba lang naghimo sa iya nga bungol ukon apa? Sino ba lang nagbuot nga makakita siya kung mabulag? Ako ang Ginoo, karon lakat ka, kaya ko ang magabulig sa imo sa paghambal, kaya ko ang magadikta sa imo. Pero nagsiling si Moises, kung mahimo o Ginoo, iban lang ang ipadala, kag hindi lang ako. Ang Ginoo na akig kay Moises nga nagsiling, hindi bala nga may utot ikaw nga si Aaron nga Levita? Naibalaan ko nga maayo siya maghambal, kung sa bagay nagapakari siya sa pagsugat sa imo, kag malipay siya sa pagpakikita sa imo. Hambala siya kag isugid sa iya ang imo inughambal. Buligan ko kamo nga duha sa paghambal, kag tudloan ko kamo sang inyo himuon. Sarang siya makahambal sa mga tao para sa imo, kay siya amo ang imo manughambal. Kag mangin kaangay ikaw sa Dios nga magadikta sa iya sang iya inughambal. Dalha ini nga sungkod, kag paagi sini magahimo ikaw sing mga milagro. Ang pagbalik ni Moises sa Ehipto. Nagbalik si Moises kay Jethro nga iya ugangan ka nagsiling sa iya, kun mahimo, tuguti ako sa pagbalik sa akon mga himata sa Ehipto, sa pagtan-aw sa ila kun buhi pa sila. Si Jethro nagsabat, maayo lang nga paglakat. Sang didto na si Moises sa Midian, ang Ginoo nagsiling sa iya, karon balik ka sa Ehipto, kay ang tanan nga luyag magpatay sa imo
nagkalamatay na. Gindala ni Moises ang iya asawa, kag ang iya mga kabataan nga lalaki. Ginpasakay niya sila sa asno, kag nagbalik sila sa Ehipto. Gindala man niya ang iya sungkod nga ginhatag sang Dios sa iya. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, karon kay manugbalik ka na sa Ehipto. Himuon mo gid ang mga milagro sa atubangan ni Paraon, paagi sa gahom nga ginhatag ko sa imo. Patig-ahon ko ang iya tagipusoon, kag hindi niya pagtugutan ang mga tao sa paglakat. Dayon amoy ni ang dapat mo isiling kay Paraon. Amoy ni ang ginasiling sang Ginoo. Si Israel panganay kong anak kalalaki. Nagasiling ako sa imo, palakta ang akon anak kalalaki, agod makasimba siya sa akon. Pero hindi ka magtugot, karon patyon ko ang imo panganay nga anak kalalaki. Sa duog nga ila ginpahuwayan sing isa ka gabi, sa ila pagpanglakaton, ginkadtuan sang Ginoo si Moises, kag patyon siya kuntani. Si Sipora nagkuha sing matalom nga bato, kag gintuli ang iya anak nga lalaki, kag paagi sini gintandog niya ang paa ni Moises. Nagsiling siya, ikaw ang duguon ko nga bana. Gani wala ginpatay sang Ginoo si Moises. Tungod sini si Sipora nagsiling sa iya, duguon ko nga bana, tungod sang pagtuli. Ang Ginoo nagsiling kay Aaron, kadto ka sa disyerto sa pagsugata kay Moises. Naglakat siya sa pagsugata kay Moises sa bukid sang Dios, kag sang masugata niya si Moises, ginhalukan niya siya. Ginsugiran ni Moises si Aaron sang tanan nga ginsiling sang Ginoo sa iya, sang pagpadala sa iya sang Ginoo, kag sang tanan nga mga milagro nga ginsugo sang Ginoo sa iya nga iya himuon. Si Moises kag si Aaron naglakat, kag nagtipon sang tanan nga mga pangulo sang Israel. Ginsugid niya aron sa ila ang tanan nga ginsiling sang Ginoo kay Moises, kag naghimo si Moises sang tanan nga mga milagro sa atubangan sang mga tawo. Nagtuo sila, kag sang pagkabati nila nga ang Ginoo nagkari sa ila, kag nakakita kung daw ano ang pagpintas sa ila, nagluhod sila kag nagsimba sa Dios. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod naman nga episode nga amo ang Genesis o ang Exodo Kapitulo 5. Madamo gid nga salamat.